Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Las 9:36 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. This time units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Las 9:39 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat na mayong gabi na naman. Palatuntunan Aksyon at Patrol, Lunes tubtub Sabado, las 9:30 tubtub alas 11 sang gabi. Liwat naman nga mga palakad sa ring Martes nga edisyon. Ang hingapusan nga palatuntunan. Isa ka oras kag tunga alas sa 11 sang gabi, magalawig ini nga palatuntunan. Amaring nga makahimos ang mga balita kag isyo nga rinagumba balin kay na sang gagahon. Sang aga, sang udto, sang hapon, sang kasisidmon. Tubtub subong nga kagabihon. Martes nga pa pangalakad sa gihapon. Alos kita sa regular nga anchorman Aksyon Eric Magbanwa. Basta nga rin Martes. Ang inyo ka-aksyon na Marlon Henovaya. Yari kita sa October 6 sa tuwid 2020. Nga pagpangalagad naton mga Aksyon Unit Reporters. Kaga correspondent sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagabantay kaga nagapulo panilag na sang mga balita sa sering mga teriyon. Ang balita sinitang sa tagsa ka mga areas of assignment. Hindi makapalagko sa mga lasang pa sa kabukiran. Masiod gid. Kag hindi na makalupad. Hindi na makapalagyo. Ang mga hitabo, krimen, aksidente. O kung ano man nga mga madagoon nga insidente nga white man gina paabot. Base ang nabiktima isa sang miyembro si Innocent Pamilya, kakilala abyan, o kung kabarkada ipahibalo sa siring palatuntunan Aksyon Night Patrol. Sa oras nga alas 9:41, base lipat ang ato siring maka-aksyon dire sa Bacolod.
Nagahilapit na mga kaaksyon na pag-umbisa sa nga ginatawag nga curfew hours. Alas sa 10 curfew na sa Bacolod. Pag hinugay na ka Randani, pag hinugay na ka Walda, puli na sa inisinita sa Tagsa Kapuluyan. Kag magpulo pa Hawaii. Para magkatipo naman sang puwersa. Buwas magkayo naman. Kag magratsada. Ang tiyempo halin kay nasang hapon makaaksyon nagapilis noon. Kung sa mga sitwasyon man sang kung sitwasyon pa sang lawas ang tao subong bala. Pao kalabanan nagapilis noon. Nagakataro bagod man siring nagaligwat-ligwat nga tiyempo naton, nagaligwat-ligwat nga panahon. Ang pag-asa mayara sang ginpagwa na mga kaaksyon nga gamay nga paandam sa ginatawag nga La Nina. Kung El Nino tuman katigilinit, kung La Nina panahon naman sang tig-ululan. Subong nga gabi mga kaaksyon o kung kainasang nga hapon. Dari sa surat sa nga Bacolod, may pagtupa sang ulan. May mga banwa man kag syudad. Way lamang magtupa kundi bumunok kaya ang ulan. Bumirada gidang ulan sila sa ring lugar. Subong nga gabi makaaksyon ang downtown area kag mga malapit nga lugar. Mayo lang kay way sang pagkatupa sang mabunok ka ulan sa mga gabi diri sa may downtown area sa Bacolod. May mga tao makaaksyon nga natrasar. Ang ila sa nga pagpauli sila sa rin na nga balay kung puluyan. Nga dugay-dugayan sila sa pagbantay sa masakyan. Bangod sining ulan. Damo sa mga nagapamangkot nga man nagkatupa ang ulan haw. Man bangod ang pag-asa makaaksyon nag-report. Nga sa mga adlaw ang LPA, ang low pressure area na lian na siplatan sa bahin sa Philippine Sea. Ginalauman pa lang nga nagapatupa sa ulan sa eastern provinces bosalingon sa mga probinsya sa silangan nga bahin sa Luzon buwas pa ya Miyerkules. Posible mo na ning rason way ba mag-abot ang Miyerkules nagpapatyag na sa ibang lugar partikularmente diri sa Visayas. Subong ang LPA nag-aksyon yara sa 480 kilometro sidlangan sa Infanta Quezon. May tuman kagamay nga tsansa nga mag-develop o kung mangin isa ka tropical depression. Amo nang medyo good news. Kabay nga astalan sa LPA kaya kung mag-tropical depression siya, kalabanan nga mga tropical depression nagabasko pa ng puwersa. Nagahimo tropical storm, kag nagahimo typhoon. Mas maayo ang makaaksyon nga kasarangan lamang ang ulan. Ato sila nga na-eksperyensyahan subong adlaw sa marabang lugar diri sa Negros Occidental. Nakabulig-bulig di pa tulo tambok-tambok sa nga mga tanom. Labi na sila mga otanon kag kararoton. Nga binisubong ang isa sa ginasaligan sa kalabanan para lamang may maluto nga sudan sa mga krisis. Ang panugyan lamang sa nga palatuntunan basta ka di nagaulan, nagatug naman ang dupoy-dupoy sa hangin. Hindi maghala ka patuyom tulog kag huragok ha. Bangod basi kibot ka mobla. Sa inyo sa nga pagbugtaw, ang balay nyo ara pa. Pero ang mga gamit nyo wala na. Inakwat na gali sa mga kawatan. Solo aligmat lang makaaksyon kag indigid magkulo kumpiyansa. Ang kawatan sa mga kaaksyon way nagapangilala curfew ya. Bisan ka belog sila may curfew. Tanda man na sila mag strike. Ginapanilagan man nila hindi pa sila mag-strike kung kita nila nga nagaroving ang kapulisan. Ginatiming Manila na man may mga pagtuon man na sila. Ginatunan man nila ni kung paano nila strike ang lugar nga ila sa nga makawatan. Pero din kutob man ang ila sa nga di buinas man. Sa ulihi matupagin na silang damalas. Magtuhang gina sila. Manamuni ang mga
sahi sa tinuga diri sa kalibutan nga hindi balo magpangabudlay bila ka mangita sang kwarta base kung sandig sa ilas ni pinamalhasan. Sigurado nga to sa mga backup police patrol cars naga-roving nagaranda di sa bonga. Kapati sa nasilig na maka-action basta alas 10 umpisa na sang curfew hours dari sa Bacolod na City. Kada adlaw ay kasiro ang surat sa Bacolod na mga kagakadakpan gid nga nagasupak nagalubag sang sa rin gina-implementar nga curfew hours alas 10 ang gabi tubto alas 4 sang kagahon. 47 minutos nakaligas at tag ng alas 9 Action Radio Philippines Standard Time. Salamat in advance. Salamat sa mga nagapulaw-pulaw nag-upod man sa ato sa ringa paurok-urok hoa. Sa mga nagaboritor sa ato sa ringa live stream lagi sa Facebook Live Sandiwa Easy Action Radio Bacolod. Sobra maka-action malapit 150. Sa mga nagaboritor sa ato sa ringa live stream kag nagasigi padabo darala ka mo kay deriban kami. Ang sunod sa nga Bacolod mga ka-aksyon, matamat man natin mabatsagan ang pagdamo sa mga nag-alalayo sa saring natapikan sa COVID-19. Ang mayo lang nga report mga ka-aksyon subong kay way sa nagdugang nga napatay subong adlaw sa record sa City Health Office sa Bacolod. Nagapakita mga ka-aksyon nga waay sang nagdugang sa mga nagkalabatay pero may nagdugang nga bag-o nga kaso. As of October 6 mga ka-aksyon ang kaso sang COVID-19 sa sunod lamang hindi sa Bacolod. May nagdugang mga ka-aksyon nga 34 ang kabugusan nga kaso naton sa Bacolod City ho. Ang confirmed cases 4,246 na maka-aksyon. Pero siyempre may mga nag-alalayo man. Dako-dako na nga porsyento maka-aksyon ang kanabuon sa mga nag-alalayo kaya nag-ayo maka-aksyon sa 4,246. Ang nag-ayo diri is sa 3,083. Sa bayara sang bag-o nga nag-alalayo subong mga 102 subong adlaw. So kung convert na niya maka-aksyon sa percentage sa porsyento, 72.61% of the confirmed cases. So dako-dako naman at least mayad-mayad gawang nga balita de. Dapat amo ni ang ato sa nga paabuton. Samtang nagalawig ang mga inadlaw dapat mas damo ang recoveries ikumpara sa mga nagudugang nga positive cases. Hindi siguro malabutan. Kamay pa nga hindi na malabutan na bulan sa Disyembre. Ngayon nga nabilin. Yan nga nabilin maka-aksyon nga mga active cases ni. Kag mga wala pa nag-alalayo. Kaloy-an sa bahal nga makaako. Hindi na magdugay. Lalayo na sila. Kaya pihugid nga antos sila ga suprer ini sila. Kung mo mga binulan iyang kalawigon sang tinernimos ni kung hindi ka mag-negative sa second o kung sa first or second repeat test di mo mag-action. Hindi ka ma-declare bilang fully recovered patients sa COVID-19 kung hindi ka mag-negative sa imo sa first or second repeat test. Ang mga nagkalabatay naman sa sunod sa nga Bacolod maka-action naglabot na sa 90. Bos sa lingunti 90 kapakulod nun na ang nagkalabatay sa ring COVID-19. Ang 2.12% ini siya sa confirmed cases. Ang manang labing ulihing record naging pagwa sa Bacolod City Health Office mga ka-aksyon. Nasa 9:50 ya Uno Action Radio Philippines Standard Time. Basta gana igab mga ka-aksyon tiindigin naton malikawan ni ang mga aksidentes dala nun.
Kag ini nga mga krimen nga madagoon, pero subong may mga curfew na gina-implementar ang kada banwa kag syudad. Binalauban ta nga wa isa nga madagoon nga aksidente o insidente nga magluntad. Isa sang hospital nga perming ginadalaan sang mga kaangay sa nga mga biktima mga kakson dari sa bahin sa nga Doña Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Basi tingala kabuhan, basi kung namo pabalaw ay sang makahibalo. Naway anay gabaton so nga emergency cases subong. Ang Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ay una nga adlaw subong sa ilang sa nga disinfection kag renovation sa pila dira kabahin, partikular diri sa may emergency room, sa sagwa sa emergency room. Ara na ginakayo na nila na disinfect mga ka-aksyon. Hasta na mag-aksyon alas 6 ang aga sa Oktubre 8. At mayong magkahibalo ka mo para gani ka mo matingala bala surihi. Kasi kung magkakanto ka mo kami pasyente ka mo nga dalon diri sa ER. Kaya raman sang advisory gin pagwa na mag-aksyon ang tagdumalahan sa hospital dapit sa Oktubre 3. Mao kay na to magindala na ho. Sakay sa tricycle. Kaya ginto yung kasulod eh. Din man iho na to sa tricycle driver magka-aksyon ang yasa ding tricycle karga to nagahapaon to nga nahulog sa lubi. Ano ba lang kung mahulog ka sa lubi? Siyempre sakit ng lawas mo eh. Kinanglan mo na sa pagbulong sa mga doctors kag nurses. Abot lang ko dito nagpapadulong tong tricycle driver to. Las 9:53 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Munuhon ko lang ng balita sa National Maka-Aksyon na katabo subong sa bahin sang House of Representatives man. Anong nangyari? Inano ka ba mga kongresista das Kamara? Amo ning lalisay kagumunta mag-aksyon away o kung agaway sa liderato sang Kamara. Ang Kamara ginabugusan ina mag-aksyon sang kuno ginasiring mga maalam nga mga kongresista. Amo ning mga kongresista nga kung wala ang mga tao, why ni sila magapungko sa pwesto. Pero ang Kamara subong mag-aksyon ang tawan niyo balaw. Naway nagasapag kag daw naripatan ng obligasyon sa mga kongresista sa mga tao nga mabuligan agad makalampuwas sa ring krisis sa COVID-19. Ang katabo sa mga sa Kamaraya ho, pila nakadlaw ni ho nga linalisay nila sa liderato sang House of Representatives. Sa bagay, ano bala kon House Speaker ka man? Ama na ginamuno naton permi? Ano balang papel sang ano bala ka impluensyado kon poderoso magapungko dira bilang House Speaker? Ika nakabig ikaw mag-aksyon bilang ikaapat sa pinagkataas ng opisal sa gobyerno. Presidente, Vice Presidente, Senate President kag House Speaker. Diba siya mo nang ginaagawan ka ginalalisan sa mga kongresistas buong daw? Ang natabo subong mga ka-aksyon, ang mga kongresista nagrinagumbang ila sa nga opinyon kag panindugan sa isyo kung sinong dapat nga mangin leader o kung House Speaker bisan pa nga nagpatunga na gani nagligad nga adlaw to si Presidente Rodrigo Duterte. Ang resulta mga ka-aksyon subong nga adlaw ang matabo sa mga ka-aksyon waay sang sesyon ang House of Representatives sa Oktubre 14. Ang Oktubre 14 amo inisang petsa nga kuntani amo ang formal nga pag-ilihir pagpili sang plenaryo kaya Marinduque Congressman Lord Alan Velasco bilang bag-o nga speaker. Inisandig man mag-aksyon sa ginatuwag nga Gentleman's Agreement. Sa tunga nila ni subong nga speaker Alan Peter Cayetano, hindi gid sila maginsidihanay nga dawan si Cayetano kasi Velasco no. Ang natabo mag-aksyon subong adlaw ang House golpiada. Kung sa mga hulag sa tao, uy nanika, bulaga, golpiada nga nagsuspender sang sesyon
Tubtob November 16. Timalaktawad niya na ang October 14 eh. Golpiada nga nagsuspender sang session mag-action Tubtob November 16 matapos aprobahan sa ikaduwa nga pagbasa second reading ang proposed 4.5 trillion national budget para sa tuig 2021. Ining si Deputy Majority Leader Xavier Jesus Romualdo. Matapos sa approval sa second reading sa House Bill 7727 o ng 2021 General Appropriations Bill, ang GAB nga ginatawag. Amo inisa ang si Deputy Majority Leader Romualdo among nagduso nga suspendihon ang sesyon until November 16. Base sa kalendar o kung ginatawag nga legislative calendar. Tinalaktawan ang October 14. Si Cayetano, isa man ni sa mga nagduso mag-aksyon agad aprubahan ining 2021 General Appropriations Bill sa second reading. Bisan pa nga madamo pa sa mga departamento kag ahensya nga ang proposed budgets para sa 2021 natalana pa lamang ay paidalom sa deliberation. Matapos ang motion ni Romualdo mag-aksyon si Deputy Speaker Ranillo Abo nga amo ni sang nag-preside kay na sa sesyon ho, nagdeklarar kadungan sa pagpulpog sang gavel. Pulpog na mo, turn. Nagdeklarar nga ang sesyon suspend tubtob 3 p.m. sang November 16 tibot silingon. Why sa may matabo diri nga formal nga pagpili kay Velasco bilang House Speaker. Nagalala. Parang istorya sila mag-aksyon si Velasco una nga naghangkat ni Cayetano nga i-honor ang ila sa digin kasugtan nga term sharing. Parang share pag by time. Amoning unang ayo or hangkat ni Velasco kay Cayetano. Dapat i-honor ang ila sa digin kasugtan nga term sharing nga magbiya na sa October 14 matapos nga may 184 ka mga pareho nila nga kongresista ang nagbasura sa offer kung tanyag ni Cayetano nga mag-resign sa dong September 30. Man sa September 30 pala nga nagsiling ni si Cayetano, ma-resign ako. Tiwai sa nga pasugtan sa mga kaupod niya nga mga kongresista. Ang ayo kay Cayetano ni Velasco tapuson na lang isyo sa budget ano yung antes sa mag-resign sa October 14. Kaya galing si Cayetano wala pa October 14, luyag niya mag-resign. Ang problema, hindi gusto sang halos tarang nga mga kongresista. Ang luyang mag-aksyon hulato na lang October 14 kag mag-resign. Kaya mo nang ilang sinikunogin kasugtan. Aglaeng ginbuot ni Cayetano, guro. Man sa original term sharing agreement, iring si Cayetano dapat mag-uyat sa speakership sa sunod lamang sa pila ka bulan. Naging kasugtan mo pagkatapos ang yasading term, si Velasco dapat mag-take over naman, magbulos naman para nga tapuson ang succeeding 21 month. Ano ayhan ang rason dili kon nga away sila gadua maginsindihan ay. Amo ning pamatuod sa ginasiling sang kalabanan mag-aksyon kag siling sang migo ko. Budlay magpili kita sang tuman bla kaalam nga mga politiko. Ay kung sobra kaalam kag magbinongguanay ang ila sa nga alam kag panindugan, tanan-tanan ginahambal nila sakto. Kapag nga mas mayo na lang pili kita sang hindi man sobra kaalam, hindi man sobrak mango. Kinang katamtaman lang bala, aras to nga tunga lang. Ang ehemplo ho, Manny Pacquiao lang tawan nyo ba na? Si Manny Pacquiao gako, way na siya alam. Diba? Pero kung kisang sabatya, gatubsok man, o kung ang puntariya, ang media man, ka-interview siya, ang isa ganin, di kasabat mo.
Ibalik niya ang pamangkot sa bidyag interview sa iya. Amo nang mabulubudlay daw. Subong galing ang kaluluoy kita nga mga sibilyan. Kaya ang naton subong daw pinabayaan. Mali man niya sa mga politiko ni man. Ni pila pa guro ka COVID-19 kag anuman krisis maagi si ila. Ang ila ya pagkaon niya sobrante. Ang balay nila te aircon. Way niya kabatsyag sa kunanok budlay. Ang ginatawag pigado. May mga salakyan pa. Kag may mga sulugoon. Lapit na naman ang 2022 nga piniliaya. Sigihan nyo na kayang tao subong panilag na. 2 minutos na kaligas sa tak ng alas 10 Action Radio Philippine Standard Time. Curfew na. Ibalaunta ang observation report sa ato sa nga patrol. Ang natropang dadila sila sa nga paglambiyong. Action Night Patrol Field Reports. With Action Jan Diaz, supod dara kay Action Nexon Tam. Action Jan, mayong gabi sa report. Please come in. Sulod na. Tanando lang nagatambay sa Guasandalan. Sulod na kay curfew na. Curfew na Action Mar. Abi ko na, isulod na sa baylihan. Ay, kalahin na. Music ipandalana. Kaya masugod na tabayle. Ayun, Ito na di itlaw. Why baylis bong? Ginadumilian ang bayle, tipon-tipon. Subong kay pulis, subong ka panilag na. Ay, bawal ka. Kasi sa uso pa sa mo sila panimpo, maskara, di ba? Aga, ang sound system, di ka, baraka, nga dali sa may area, sa San Juan, iba na, rin madali sa may Alandumon Tower, bla? Ganyan, hindi na po padumdum silang Alandumon Tower. Eh, wala gali, no? October 6 na tanong? Oo, October 6, nasugod na rin. Kung why Sugod pandemic, na kung tani. sinagabong na ng mga sound systems, no? Yan eh, may magbaligyan na din tayo. No, may baligyan din sa may San Juan, may baligyan na din sa may Tubang sang Katedral na mga pakantable mga panahon ni Papang Black. Mula kita pa mati-matiyan ni Papang ang music ni Black Mascara Festival. Kaya daw na idlaw gina sa kunosan nga mga kanta action mark. Kaya kada dapat Oktubre doon mo gikinubat sa Gonsan Taho mong mapatsagan kinagitawag lang ang Mascara Festival 2020. Idlaw ay sa mong 2020. Magkahilidlaw, no? Oo, makairidlaw ang 2020. Why? Ano lang 2019, tumdumon na lang natin nga lumpat na Mascara Festival. Hopefully, nabot na sa 2021 Action Mar ang Mascara Festival. Kabay pa? 2020. Kabay pa nga pag August, August. Kabay pa nga pag 2021 Action na dyan, may maskara na. Mga mo dito, mga mo dito. Ha? Bow! Amugid. Awa, mo gini? Bebe. Oh, may ari mo ko di bebe. May ari ko di mo. Dari ko dito ako. Bow, purte. Bebe, sakon di be. Sige, di mo be. Bebe, sakon, bebe. Be, sige be. Oh, Pastor na! Giyo! Gin pa stop ni Kibuloy. Agi Pastor ni Kibuloy. Oh, stop ano yan? Ano na? Ang manok ni San Pedro. Mo na ba eh? Ano magkanta usually kung mga Mascara Festival mo tapos si Ginesios, no? Ano pwede gani nang do ano na bla? Lalipat ako galing sa mga kanta sa Mascara Festival. Mga original na yan, mga kanta, mga reaction naman, no? Ano na mga kanta ba, eh? Ayun, di purma. Pati ka na, preparado din sa pangya. Damo di preparason mga kanta. Kabalo ko doon na idlaw kami sa mga banderita. Amo gina. Pero buwas nga idlaw, hindi rin ba doon mo ng Mascara Festival, buwas, Brantayan. Ano ka? May kong Lakers. Sa Badaog lang kaya. Ano Badaog ka lang? Kapag lang tumupuntanay. Damo gito action bar na balda to sa Hampang, to sa Game 3 to. Bago lang, gani. Bago ko lang nakita, action dyan, may natalupangdan ko
May natanong pang dan kung istorya sang numero nga 4 kag 1. Oo, doon nakabalo update Oo, ko na. sa 4 kag 1 sa sering hampang sa NBA. Oo, ano ko na? Daw mapuro 4-1 gid tanan. Ang alin sang first round? Oh. Hindi, mamaluoy ka. Pilang edad ni Kobe Bryant sang napatay sa gani sa Yung aksidente sa? 14? Ha? 41? 41. Oh, 41. Oo. Anong resulta sang playoff sang Lakers versus Portland sa Western Conference playoff? First round 4-1. 4-1. Okay, duwa na ka 4 kag 1 ha. Oo. Ano ang resulta sa serye sang semifinal sang Lakers kag Houston? 4-1, 4-1, tatlo na ka 4-1. Ang resulta tatlo na. sang Western Conference Finals sang Lakers kag Nuggets? 4-1 man to. 4-1. Oo. Ano ay han ang mga resulta sang Heat kag Lakers? Nasunta lang ng bala. Kasi yung iba nakapusta na to bla. Nakapusta na to ba? Sila sa Miami, ha? Kaya makulbaan sila. Natulaton lang, ha? Muno ko lang na, kaya bago ko lang natalupang no? Puro sila na 4-1, ha? Sabab... Pero lain man yan sa Miami Heat, lain man. Ang Miami Heat, yung kasaka, Layaxon Mar. 1 pa ba lang sila, eh? Oo, 1 pa lang sila. Hopefully magsaka, naman sila magsaka. Kung magto, dula ng istorya sa 4-1 ngayon na tawag, eh. Ati ba lang tayo ni boss, na? Gawa mo kini boss, masibla maguba sang ginatawag nila nga momentum, o hindi ba momentum? Sang ano pa, nawag nila sang trend, kaya ang trend ng Lakers 4-1, galing kinabayo nila boss, do light guro, puti guro boss. Ang last nga hampang nila is white, eh, di ba? Okay, kabalo ka, Action Mars, sa Black Mamba, na nilang itom na nilang uniform, white pa na doon sila kagiperde sa mga bayo. Tibos, amo nang ila siling jerseys, guro? Kaya ang last nilang game, sa game 3, white and gold tong ila siling uniform. Oo. Di ba? Oo. Tibos, maano naman na ma-black na ba? Black Mamba na, kaya pagkabalo ka, Action Mars, white pa na sila kagiperde sa uniform nila nga Black Mamba mo. Daog lang na sila nga daog, undefeated pa sila. Kag sa kapag sa nagsundyan nga season sang 2019-2020 nga NBA. Ika-tatlo pa lang ma-pierde ang Lakers ang sunod-sunod mo. Okay. Ika-tatlo pa lang. Sa bilog na nga season, ika-tatlo pa lang. Oo. But sila nga kung ma-pierde sila, daw artistas na bla, daw si Fernando Po Jr. bla, na kung mabalbalan, nagabalos na yun. Do ang guway na dito sa gitang biday, no? Oh. Sige na, kaya bantayan na boss, ha? Bantayan na boss. Alas 9, ha, sa mga ka-aksyon nato, alas 9, blow by blow coverage, gihapon na rin sa Aksyon Radyo Bacolod. Oo, bantayan nila boss. Amo ginang isa importante mong nabala naton lang resulta. Kay kabalo ka ginabantayan sa iban, lalabot ginabantayan sa iban, ginapustahan na, hindi na yung madulay. Expectara na nagpustahan na, dito sa yung lugar kanina katuan ka, Action Mar. Miami, ako mo, Miami, plus 10 pa ya. Ang? Plus 10 pa ya ang scores ng Lakers. Oo, hatag ang Lakers plus. Ang Lakers is liyamado mo dihado para ng Miami mo. Oo, plus 10 pa ya, 9.5 pa, plus 10 ang Lakers. Ang game toto plus 10 ang Lakers. Ang abansis ng Lakers, 2 lang. Perde po play. Perde. Ang mga galay, no? 10.5 kagalay, bisan pulo, bansi, perde kagigigri Japon, nila pustanay, no? May 0.5 mo, kung nag-10 lang siya, patas. Patas. Oo. Kaya kung may 0.5, may daganagid. Mag 0.5. Mag 0.5 para sabi 10.5 ang Lakers, tayo ka Lakers. Dapat naman si Lakers 10 up. 11 taas. 11 pataas. Kung mag 10 lang, di pwede ka. At iya mo dito, makuti dukaluya sa bung sato na. Ang baliya kaya ba si Pulo.
plus namon sa Lakers, 10.5. Agoy. Disgrasya. Ginanodahan, Ah. ginbubobla ang Oh. daw sa game 1. Mm. Binubo nila mong. Mm. Sorry, bubugin ang gwal. Oh. Tamo gini ka sa disgrasya sa ampang ni NBA niya. Habi din ang Oh. ampang lang. Pero tamo gini action mark dalaman. Tamo Mm. gini ang gakadaog. Tamo man ang gakaperde, no? Oh. No? Galing kayo, may di kami nakita sa pedestrian lane, ipapang ni Kisong taong karoon ng gabi. Gano? Gatindog sa may pedestrian lane, action mark. Gano? No, gatindog sa, tapos tindog iya nga samot yara, sa duwata na duwa kamot skilid. Ari, gita sa pedestrian lane, gina pa na sa gatindog. Ito ginatulog kayo, pang tuloy ko, ginatulog kayo pang may plano, guro mag-engineer ni action mark. Base ko nakage niya tumba parador guro. Ati, libugulo, yung guro, blas pedestrian, ay damo ko na puti. Base saan anyan agdanan guro? Balikan ta si aksyon na dyan sa pedestrian nga istorya. Base kage na aksyon dyan na tumba parador bla. Base kon pananawan niya na sang pedestrian lane. Base kon nagdanan bla aksyon dyan. Oo, base guro, ang batsagan niya guro agdanan, bla guro. Kato hindi sa maglakat eh. Gina pa sa katindog. Ara na to sa babaw sang taxi, oh. Nagatulog tindog lang sa action mar. No? Kasi taxi driver na di man? Babae, ginakatusok sang ng luab, no? Abayo iya color pula nga may polka dots. Tapos sa kapedal doon ka nakatsinilas. Tapos kuriya sa okay ginalantaw yung ganyang pedestrian lane. Do galingin gurong ulo yung aduwa mo na yung tsura ka pedestrian lane man. Muna sa gali yung galakat ang galakat. Oo, galakat. Oo, galakat na malaksyon dyan. Ang lain daya, malantayan da kung base sa dalayon niyang galakat. Base magwa sa kalibutan bla, di man? Ayo di purma. O pulo, hindi lang sa kaiting, hindi sa ganun katabok sa pedestrian lane, mas kalibutan. Hindi na sa ganun katabok sa Damo na pedestrian dislas lane, no? bakulod. Damo, gini. Why sa face mask? Why face mask? Why? Why nila pihogin. COVID ya? Pihogin. Why nila kalapnan COVID ya? Why nila face Pihogin. mask? Why face shield? Pihogin. No. Kung saan ba, perfect. Ang pabangkot na action dyan sang kilala ko nga action Marlon ni sila why man sa why face mask tao? Ano sila robot? Gani, ambot ni sila ni. Tao mo na sila. Tao man sila, why man sila gani gina-quarantine, no? Kundi sila maglagaw, why man sila gasuksok face mask. May pa di mga street cleaners diyo. Gasuksok pa sila face mask, no? Ano doon sila sa dalan, Marinlo. Mayong gabi, Karibyawan mo siya? mayong gabi, ano oras ka mo kasugod, Nay? 10 p.m.? Oo. Nasaan oras sa inyo, Chuti? 2 a.m.? Di ano ninyo area, dali lang, ha? Dirilas dapat sa mabini. Tik, ginalakat lang, eh. Baka lang ho. So, Ano oras ka mo kasugod? 10 gig. Genged. So, mag-aabot ka mo diri, earlier pa. Oo, Ano, mga bakit? 9 na rin na kami din. Tapos, bilog na nga duwa ninyo ni Ariana, eh. Uso, yun yung sige, sa Pabino. Oo, sa mabini. Pero layo, manayawan ka mo kung hindi. Usually, ano oras na matapos na mamuna? Ang mga quarter to 12 tapos naman kami. Pero ginabalik ka na namin. Kaya basi, bala may mga bilin-bilin. Kung magkuha, bala ang mga basuriro na bala sa Wigit? Oo na. Ginalimpyo pa na namin. Hindi ba doon kinauso nyo balik inyo, Aki? Oo. Dati man ba? May edad ka na, Nay, kasi kapatid ka. Pila na edad mo, ma'am? 47. Ikaw, yan, Nay, pila ka na, Nay? 46. Masuben ka sa iya? Ang nagniwang ka lang, pero bakas lang, oh. Ado, pagsik pa sinyo nga duwa, ha? Street cleaners na action dyan? Street cleaners na? Mga siklines, naman silingan ka, mga duwa? Kaya ka lang, bari sa ITM, hindi ka mo, Nay? Yes. Dugay na Gampi ka duty lang? Hindi. Mga pa lang 3 months. 3 months kami end of October. Tapos, ng contract. Oo, depende. Pero actually 2 months lang siya. Na-extend lang kami. 1 month. Okay. Tapos, nag-renew lang. Oo. So, may 2 months pa gid. 1 month lang. 1 month na lang, October. Pero hopefully ma-renew pa gid, ha? Okay. Mga bata, maka mo? Gano'n sila ba? Ayaw mo na lang, eh. Pila ang usually sildo ko na mo, eh? Kung duwa pila ka oras? 10 to 2? To more than 200. Per day, per night na? Oo. Kada gabi? 4 hours. 4 hours. Okay, at least. Pero ang pagsuldo na 15-15 na doon, now? Ng 15.
15 do gasildo gid man kamo gali no. At least okay na kay ti pula lang gid kamo halong mga street cleaner action mar diri no sa may plaza na publika diri sila to Valentin kini sa may San Juan bla diretso ni sila dito papabining area action mar no ga panilig sa dalan. Pero at least tinlo man ang dalan naton no wala naman din silang gid sa masyado gid nga tililuan ang galit ang gaakot lang IPM sige man no ang kainaction mar nakatabok na sa may pedestrian lane ang aton nga ginaistorya to na kay na nakatabok na sa pedestrian lane malapit sa kay Papango ang balado kilala ko giniguro mong ang tulutindog dito sa may dalan di mo kilala giniguro so muna nagpalapit this action man no? Abe ko na muna sa interviewon mo. Hindi gani amo na gani yo ko gani okay nalik ro ko kun daw o na ko ng microphone yung ginakapta ko ni ko din slash sa gini nagtindog na sa liwat do gapaktis sa guro no tindog action man no ati subong nagpungko na sana tapi kalau di sitwasyon sa itong ginagkamtangan sa may plaza publika karon nga gabi mag-action pinakaroon action balita bantayan sa itong mag-action diri sa gihapon sa tubalang pagpangaragan mag-action tandaan nga isa sa mga rason sang pagtugas sa balatian sa tanlawas mong pagguyang o kunang pagnubo sa ato ni function ang mahigkong akoran kagang hindi regular na pagpagwa sa hiko sa tanlawas sa may lakong papel sa pagbabasa ng ato ni function Right, sa patron ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patron sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Aksyon! Night Patrol! Please report! Salamat sa report sa nga patrol observation ni Action na John Diaz with Action na Nixon Tahom. Partikular ang sitwasyon dira sa bahin sa nga downtown area. Mayara sa nga nagalagaw sa gihapon nga daw hindi man sidihan paminsaron. Siling ko basi kung nagapaamu-amu lang na sa bala, ego murahong galing ka panilag sa mga establishmento daw. Tamo na tabo, baya mo na. Yan ang street cleaners pa. Kaya palo panilhig parang at least boss. Pag inabot dira sa mga kaaksyon naton, tinlo ng ila sa nilagyan. Balikan talan dugay ang ato sa nga patrol sa ilas na natipon nga mga balita. Alas 10:19 in Action Radio Philippine Standard Time. Ibubo ko lang ang first bus sa ato sa mga commercial sa kag sa ato sa nga pagpanubalik. Balikan taman dayon ang detalye sa nga balita sa ato sa mga action unit reporters. Ato sa mga action unit action correspondents. Naka-standby na sa bahin sang Northern kag Southern Negros. Action Night Patrol magabalik matapos gidlamang sa di. Ang inyo Ang balita. Okay, dari kita sa live stream naton. Nagamonitor sa ato sa nga pagpakalagad. Action Night Patrol ni Reza Narisa Ruiz Ilare. Action Marlon na monitor here sa Angrit. My friend Josefina Locsin Hinerato Feliniza Lisa Flores Perlado Junior Arevalo sang Bangga Aning Pahanukoy Jerry Hilongo hindi lang pag okay nauna ko lawag gala mo to Jerry amoning mo no kay sa may hospital blaw no. Salamat kay Toto Jerry sa iya sa nga mensahe. Teresa Aman kay nang Teresa Amante dara sa may barangay Tangob, nagapula-pulaw man silang Teresa ba. Si Spark Lee, mayon kami sir kahina gid ka signal.
gakatabok iba na Ma'am Sparkly, no? Kung nagahina gina signal bla. Okay. Balik man na guro. Balik na magkita guro sa normal. Si Corey Vihada, good evening. Ga-monitor gid kami permi from Kuwait. Richard Daet Pacheco, good evening. Ka-action, Sir Marlon. Raman si Terry Semproniong, good evening, Action Mar. Alex Armonteza, maramo pang mga ulan ang ma-experience naton hasta sa tuig 2021 tungod sang La Nina. Alex Torres. Akon Alex Monteza. Flores Merasol, Mercy, good evening, Action Marlon, watching live sa Hong Kong. Araman si Jocelyn Libon Dispoho, good evening. Si Ma Ju, good evening and keep safe everyone. Alex Montesa sa linya ang lockdown kada Domingo, Action Marlon, padayon sa gihapon. Way na sa Bacolod City. Ang tatlo lang kamerkado every Sunday close kay gina-disinfect. Kung na schedule. Pampusa La Moher, Romeo Jr., good evening, Action Marlon. Jean Yar Emps, good evening, Action Mar, watching live her sa DP Bataan. May mga mensahe pa sa away na. Siging Alib, good evening, Action Marlon, happy listening lang kay Lydia Sibulan, kaga mga apo ko nga si Sofia Samuel, kaga CJ Alib sa nga Country Homes Estefania. Alex Montesa, Negros Occidental, may 20 ka bago nga kaso, Sir Marlon. Yes, thank you, Alex. Stella Ayupan, good evening, wala ay man ay Stella, yung most mention nga radio, Action Radio ni sa. Salamat kay Stella Ayupan. Leonela Tarusan, good evening, Action Mar, watching live via Facebook at Barangay Alangilan. Kosyo Sandra, may mayong gabi, Action Marlon, watching live from Barangay Talok Bagosri, malapit sa inyo tower. God bless kag padayon sa pagdulong pres kaglabas ka balita para sa Negros Anon padayon. Si Kosyo Sandra May, lapit na sa sa nga transmitter. Marites Barcelona, good evening. Josefina Loxen Hinirato, good evening. Sir Marlon, daw wala sing karuling nga matabo sa Christmas ta ini nga tuig, daw maabo gina to Alex. Si Pretty Mahilom, oy kay pare John Mahilom da, kamusta? Good evening, Action Marlon, God bless, salamat. Diloterio Acosta Gary, good evening sa Marlon, patabyaw lang kay Nanay Nita Acosta Diloterio nga nagapapatigid si imo kada gabi halin sa iya nga bata. Diloterio Acosta Gary, salamat. Maski ano pa na nga curfew ang gina-implementar sang syudad kung ginakulang ang kapulisan naton para sa papatuman sa dias. Tatanod kang traffic enforcers daw nag-alap pulis kalabasa, hambal ni Alex Monteza. Ken Gialolo, monitor kami dari sa Barangay Granada, God bless po. Hambal ni Alex, mga buaya sa politika, Sir Marlon, padayon lang sa gihapon sa buwag sang ila sa nga binhi. Basta isa mo binhi, manubo ginagoro. Vanessa M. Mayo, good evening, Action Mar. Monitor usual for the updates of the City of Smiles. Love from Rochester, Minnesota State. God bless. Liana Ortiz, mayong gabis tanan. Teresa Oliveros, good evening everyone. Liani Ortiz, amo ina ginatawag na sagad na maglutoan official tasubong. Amo nang hambal ni Liani. Kelly Jelly, good evening, Action Mar. Keep safe, gamonitor lang ko ni USA. Si Jen Owes, sir. Si Mitcho Orbigoso Plaza, damo na bantao downtown. Vanessa M. Mayo, shout out, Action Mar. Action Jan Diaz, Amalia. Mitcho Orbigoso Plaza, i-post nyo naman para ibalik naman quarantine. Mascara Pestivirus 2020, abal ni Alex Monteza. Si Jet Alunan, good evening. Mikko Orbigoso Plaza, kagwala naman o bara mga tao. Coming to America, abal ni Alex. Yuhom. Vanessa Mayo, Action Jan, let's skip this 2020. Sako gid nga year. Sad but true. Kamis sa maskara dapat arat na kuda sa Bacolod. Sir Marlon, celebrate na lang ta birthday sa ihada ta, abal ni Alex. Virgie Cobon Bilyasa Magbanwa, Yan Bilyasa Magbanwa. Cathy Ver, good evening. Marilo Villar Tanaman, keep safe, God bless. Kenneth Valencia, Edo Marlon pa orok-orok ko, salamat. Si Rother Kirk Lorenzo Olmido, watching from Escalante City. Si Didain Jonah, Roth D. Kuzawa, good evening, Action Marlon.
Si Rother Kirk Lorenzo Ormido, always good watching from Escalante City. Salamat, keep safe kuno, hambal niya. Alas 10:26, salamat iban, balikan tanaman duwa-duway. Last 10:29 Action Radio Philippine Standard Time, pabalik sa ato sa ring pagpangalagad Action Night Patrol Martes ka edisyon. Sa saring bahin ato na hibalaon ang detalis ang balita sa ato sa ring mga Action Unit Reporters. Unahon naton pulo ba si plat mga Action Northern Negros. Tapos tohon tabing tiyempo dira sa Northern Negros kamantik na sa hapon diri sa Bacolod. Nagatupa ang ulan. Naka-standby na sa piyakalan ni Action Roger Gotib. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger, mayong gabi sa report. Kamusta na please kabin? Samaron, sa hatod sila mga ka-action may gabi man sa pagdulong nato sa mga balita. Niliway panahon, dire sa lulong di na kanamat ito mag-ulan. Why na ulan? Ganda. Last yes, media Action Roger, dahil lang na kay matuwag kami liwat sa imo kay medyo pigaw-pigaw gawang ato sa ring sulod. Base sa ikaduan ato sa ring pag-angot na ramangin maayo ng signal. Last yes, media, ginahibalo naton kamusta ang tiyempo dara sa Northern Negros.
Kay na may nagmensahe sa aton di programa kita sang hapon sa Action Reports After Edition. Damo sa nagpadala direk sa mensahe nga nagulan ko to sila to. Damol ulan sila to. Ari na sa Action Roger, Action Roger. Yes, siguro sumaron pa na guro inang hindi ba na siya talalakod. Nga ulan ba may mga ara lang nga ulan sa kaman kay na sa paggagawa nato sa outside proper. Nakita ko basta ang karsada na kamuno magugaling ko ulan guro di. Pero sa city proper sumaron daw wala iya makatupang ulan sini nga hapon na. Pero kung magtupang ulan dahil pwede matuod ka sa Baskog pero subong sumarlor niya sa city proper wala sang ulan. Nagkana lang kayo na pag-ulan ang sumarlor. Sa pila na to sa mga balita sa aton siniga mga police report kaya may mga pinaka mga kumayara mga gitakop diri sa illegal gambling kag ang illegal gambling na sumarlor na mo ang patigayon sang paaway sang damang bawari man yung mga tao yung daw ay na sumarlon sa patawad mo ang sugal bala kaya pulisya mo dakop lang gini sa report ka ito naman ito mga launa immediate sakna sinigila mga hapon na nag-operate ang mga katapos sang intelligence kag station drug enforcement unit upod ang mga inisipan pumuno gali ni Police Chief Sergeant Romar Bayuna kag upod man ang mga ibang pa nga mga katapos ng kapulisan ang report nga ini sila ang nag-operate tungkol kay kanamo na sang report pa na bato nila na may aragid niya nga paway siyang tabang o paibag siyang tabang nga sariin na may aragid lamisa nga kanamo sa nagatumpok-tumpok ng mga tao agad nga magpusta sa siling tabang away siyang tabang si Marlon gidakop dire si Luisito Matolina y Salcido 42 anyos sa edad wala sang asawa kag isa ka liburar sa Hacienda, residente din sa Purok Binangkaan, Barangay Daga, Ciudad ng Cadiz. Pero sa report, ang iya sini nga mga topdanan nga nagtaya sa siling paaway sang damang ang nagpalalagyo sa wala may barrel direction matapos nga nagpakilala ang mga nakasibilyan nga mga pulis. Ini sila mga pulis gali kag magapangdakop ti iba na palagyo sige apon pero na-recover ang isa ka improvise nga ginapatayaan nila ito kalamisa balasing damang ginatugtong ang nila pa ibagan sa damang kag subong man ang mga nakuha dito nga mga live spider o kon na buhi nga mga damang na ang kwarta 60 pesos malang si Marlon cover sa mga katapos ng kapulisan kag ini nga persona sunopa sa kay Police Chief Sergeant Romar Bayuna ang pagpailan nila sang kaso pero himo nini nga illegal o kon what I mean himo nini nga regular filing na lang okay man kon imo ini siya sunoto kay nata sa intelligence unit nga nag-operate nga kon ini i-inquest na yon hindi may ngagaw kasi kagamay lang sang prescribed hour of detention kag ang ila magiging purpose of si Marlon nga hindi man maglugay sa mga ginapandakop nila tungod kay basikon magutok ang lugar ang custodial facility kag delikado sa gyapon sa COVID-19. Sa aton siniga nakuha sa Marlon nga pila ka mga update diri palain nga kay man subong nga adlaw ang City Assessor's Office sa Ciudad ng Cadiz gin sira o kon gin lockdown in tungod kay may ara nga empleyado nga may simptoma kag karon naka-admit sa isa ka pribadong hospital sa Bacolod
kag gate patagay ng swab test yung pamot-abot ang result sa yes ding swab test kay paniguro man abe sa nga modern local ICF wala sa gyapon sa transaksyon sa City Assistant Office diri sa sunat ng Kalisaksun Marlon tungod kini nga ginalataw nga COVID suspect ang isa ka empleyado sang amo nga karatapan. So far, na muli at matulong ang report, malita ka ba informasyon, medyo matulutaway at sumalon ang palibot sa norte nga bansang probinsya sa Negros Occidental. Direkta sa aton silingan na hamtangan diri sa may syudad sang Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. Diri sa aksyon, Roger Gutibliga Report. Sa Bacolod, Aksyon! Radio! Action Night Patrol Field Report. Salamat Action Roger Goteb sa imo sining report last 10:36 Action Radio Philippine Standard Time. Amal ni Boyet Binyas Action Marlon. Kamyaw lang magulang ko nga si Aso Sen Naneneng Santillana. Nagalantawin sa imo sining FB page. Ang ulan padayon naton na experience sa 2021 o amal ni Alex Montelsa. Tungod lang sang La Nina. Paibag namang alternate na sa bulang ambal ni Alex. Miriam Belias sa Binuman. Sa Marlon, damol di ulan kaina sa Alangilan. Tis bakulod man eh. Damol ulan sa Alangilan, ganyan ko do. Diri sa akon 3 weeks na ang bagyo sa France. Damo napatay, ginanod kabaha. Uy, kasubok nga balita man. May 8 month pa nga penitensya sang cold, rain, and windy winter time ano pa amal ni Didain Jonah dito sa Pungsod, Francia. Maning sitwasyon dito gali sila ho. Sige, alas 10:37 na Action Radio Philippine Standard Time. Hubalin sa bayan sa Northern Negros sa ilog kita sa Southern Negros Bay. Kamatian tara manitali sa mga balita dalon sa aton ni Action Percival Villamor. Action Night Patrol Field Reports. Action Force sa report ngayong gabi, please come in. May nga Action Marlon kag subukan sa aton nga mga suki nga nagkalamati sa action na night patrol ang Castellana Police Station nagkandak sa nga operation against sa mga nagaviolar sa nga ginatawag nga PD 1602 kaina sa nga alas 6 ang aga no Action Marlon kag diri na pamunuan ang operasyon ni Police Captain Ramil A. Bustamante upod si Police Staff Master Sergeant Nelson Madrinya kag ang alert team nagkandak sa operation dito sa may Feria Street, Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental. Pinaagi sa warrant of arrest dakop diri ang isa ka persona nga gingkilala kay Sander Lacson T1, 39 anyos, kag ini siya may asawa kag pumuluyo sa Barangay Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental. Ang warrant of arrest ini siya gina-issue kag gina-pirmahan ni Honorable Joseph Ginduni si Valencia, presiding judge sang MTC 9 sang La Castellana kag may pitsa ini Action Marlon sa tong January 9, 2020. Karon ini ang suspetsado nagapangatubang sang kaso nga PD 1602. Kag sa gihapon nagkandak sa gihapon ang aton kapulisan sang La Castellana sang operation kag inaman sang hapon alas 2 Action Marlon against ini sang wanted person Action Marlon. Ang manhunt operation sa gihapon ginaugdan ini ni Police Master Sergeant Nelson Madrinya kag ang aton nga mga alert team kag sa pagpamuno ni Police Captain Ramil A. Bustamante kag ginaresto diri pinaagi sa warrant of arrest ang isa ka persona nga ginkilala sa kay Romel Lampaso Pales, 20 anyos ang edad kag inisya soltero kag pumuluyo sa Purok 5 Barangay Kabakungan sa gihapon La Castellana, Action Marlon. Ang warrant of arrest may ari sining criminal case number 6342 sa kaso nga robbery, Action Marlon. Ang warrant of arrest gin-issue ni Honorable Cyclemen Hison Fernandez, presiding judge sa Branch 63 La Carlota City.
kag inisya may bill recommended action na Marlon nga 72,000 ka pesos para man sa iya temporaryo nga kailwayan. Karon ini ang mga suspect na hunong sa custodial facilities sang La Castellana Police Station. Amo ni ang natito naton nga mga balita gikan sa aton area of responsibility mayong gabilang sa kay Honorable Kapitan Victoria kag Kagawad Jeffrey Sakanta. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Salamat Aksyon First 1041, Aksyon Radio Philippine Standard Time, Andrew Juanites. Si Andrew Juanites nagamonitor man sa ato sa nga live stream. Balikan tarang ato sa nga patrol na tipo nila kag detalye sa ila sa nga mga balita sa sinigid nga mga teriyon. Sabay pang samtang ang kadalob ang kagabihon magapabilin nga matawhay. Tubtob karon sa kagahon kag tubtob sa palaabuton. Balikan tarang nga detalye sa report sa ato sa nga patrol with Action John. Action Night Patrol Field Reports. Action John sa detalye sa report, please Kevin. Subong nga panahon aksyon man tigado gid ang kalabanan tagtik kalabanan man ginagapangitag sila sang ilimnon nga makainoman sila kag makapulupaway na isa direksyon marok katagiya sang kalan-an o konitri sa area sang corner Villa Felicidad sa may Kamingawan la sa may barangay Estefania Action Mar dili mismo sa may syudad sa Bacolod dabla lapit sa may headquarters sang Lokto sang Negros Occidental Police Provincial Office nagreklamo ini sa kay may ginkawat sa iyab lalagyan isa ka karton sang tanduay nga darka ilimnon ang ilimnon kuno nagkabutang sa gwa sang ilab lalagyan ining tagreklamo ang gikilala kay Yuli Egan, 50 anyos, sang barangay Dos Hermanas, sang Sunod naman Santa Rizay, service crew ini, sang isa doon nakakalanan. Nagpadangat ini sang reklamo, kag nag-request nga iput ito record, nga base sa CCTV camera, kay may CCTV nga nakakuha, bala sang sitwasyon, mga kaina, kuro templano, paksumar, mga alas 2:45 sa hapon, may ara isa ka wala makilalaan nga persona, nga nagsulod sa ilang kalanan. Paglantaw niya, kuha yun lang isa ka karton sa tanduay nga dark. Ang long neck, kinabla? Mahal-mahal lang daan subong. Ang karton sa long neck, 1,200 pesos kung ang bili. Pagkakuha yung sumasang long neck, kung ito ko niya turuga mo, may motor sa galing nga dala. Dumalaga na nagkaroon ka nagsakay sa motor ang sumara, kag nagpalagyo. Ang baldri isang tagreklamo ang iya na tanga pero kung wala na ilapta ng iban isa lamang ko karton sang tanduay uwa siguro ang aton nga makaksyon nga makainom sa tanduayo pati ilim noon dalasa no iya magipa-record din sa may police station kaya ano siya nga basib na maliwat na at least mayroon na sila sa footage may kopya na sila kaga hopefully makilaan ang nagpangawat aksyon naman. Baliktad ikan sa bato, naglibot sa Bacolod Action John Diaz sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Las 10:24. Daw desperado na gid ang pila ka mga ka-aksyon nato, no? Ato yang di tiya gutom. Ato ya ka tunto na lang to. Whisky, kawaton. Korte. Ambal ni Alex Montesa, kawatan nga palahubog. Ambal ni Andro Bao, kanugon sa isa karton nga... Kanugon na. Sa mga nagtaya sa loto, ini legal niya, wala problema. Nagbalik ng luto mag-action mo. Pero siguro jutay sang manugtaya lutos bong.
Ayang iban nga gani makakson wise nga bakal bugas kag kalanon. Protein iban basta may solo sobra-sobra lang. Ka tayak man sang nga ilas ring kombinasyon nga numero sa loto. 649, 658 kag 642. October 6, 2020. Resulta sang loto mag-aksyon. Ang wagid sang winner nga kuha di. Wagid sang winner nga kuha. Ang 649 nationwide loto. October 6, 2020. Ang jackpot price, ang current jackpot na kakson sa 649, 96.1 million pesos. Dako ba do? 96.1 million pesos. Ang winning numbers, number 13, 39, 7, 46, 4, kag 2. 13, 39, 7, 46, 4, kag numero 2. Wa isang winner, boss sa lingon ti wa isa naka-jackpot. Sabay naman sang 658 Lotto, ang jackpot 49.5 million pesos. Ang resulta maka-aksyon 20, 4, 18, 29, 14, 44. 20, 4, 18, 29, 14, kag 44. Why man sa nakakuha sang jackpot? Ang sabahay naman sang 642. Ang jackpot price, ang current jackpot is 18.2 million pesos. Yari ang kombinasyon 22, 41, 35, 42, 34, 14, 22, 41, 35, 42, 34, kag 14. Way man sang winner. Basta gani way sang winner nagadugang na ang jackpot prize. Ambal ni Alex Sorong hay alay mas dasig pang dinag-anay. Illegal na totoo Alex ang alay. Malabo pa na guro sa sabong panahon. Magbalik na ay magluwas nga illegal na gadaan. Ay krisis kag pandemya pa nga pangatubang ato sa nga nasyon. Las 10:49 Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga ka-aksyon naton nga mga taxi drivers nga ti sigurado temprano pa rin nga naggarahi sila mag-aksyon kaya nakalaka subong sa mga pasahero. Yara gid man maka-aksyon gina-hire siguro ti mga importante ina nga mga pasahero nila nga kinahanglan ang ina sa nga serbisyo. Man may mga naga-duty nga waay sa nga salakyan mo, waay sa nga pribado ba lang ang salakyan. Kaya kung isa gina-hire sila ginasugat na ang trabahante. Pero sabi sang security guards, doctors, nurses, mga frontliners na sila. Kag mga naga-duty nga mayara sa hiling nga gawon sa ina sa nga opisina. Ambal ni Jod Gales Makawiwili. Good evening, Action Marlon. Marlon watching sa 4th floor, number 82, A2, Clemente Jose Street. Sa kompletong yasring address ba? Aber, deribe sa dako nga ganhaan taho. Hindi sa ba ubos
baton dali nga kuno bebe. Sige. Dito sa piyak ba ko na lawig-lawig ba? Sa libos rin lawig-lawig sang mensahe ni Jod Gales sa Makawiwili. Hello? Sige, salamat Jod ha. Isa ka panara ba? Mo sinimin sa iba. Sige, bebe. Matabaton talaga. Kalma kaya tulo tiyempo pa man. Ganit lang pinakapalangga ko, pinakamahal, pinaka-love, eldest daughter ko, Joey Alexa Nelios Makawiwili. Top 1 sa school class sa barangay Saga sa elementary school Bagos City. May pinalangga man youngest son, Lord Freds Ivan Nelios Makawiwili. Okay. My mother, Myrna Makawili ni Sagali. Relative siya Gales Toledo, Marino, Pilingon, Penas, Inlaw, Nunez, family. Ang neborya ko lapit sa Fish Market, Zone 3, Barangay Central, Tabao, Valladolid. Negros Occidental, ang sister niya nga si Mary Grace Makawili, Gales Terol. Ang in-law siya Victoria Salaveria Nelio sa Can Marting, Barangay Saga sa Bagos City, Philippines. Amal ni Eva necessaryo dari sa amon niya wala patawad ang kawatan pati basurahan sa Guatchanggi namon ginkawat pa ang basura ginula sa kanal. Namin na kon butangan liwat basurahan bla kay pagkawat siya ag magtuhan blang gakawat sa kwaon ng basurahan lampos olo ya. Pakilo kurong basurahan to. Las 10:52 Action Radio Philippine Standard Time. Pero tawhay man ang ato sa nga suransa nga Bacolod. Action Night Patrol, magabalik na naman, boss. Magabalik, boss. Nabalik man sa inyo sa ring regulang anchorman Action Eric Magbanwa. Sa ato sa ring mga action unit reporters nga napakalakan sa mga gabi, sa ato sa ring news center sa mga balita nasyonal. Action and Defensor. Sa Patrol Action Jan Diaz, Action Nixon Tahom. Nangin kaupo man natong kay na Action Roger Gotib, Action Percival Villamor. Sa technical control aton katuwang diri sa piyak nga cubicle, sa piyak nga ganahan Action Delmar Madera with the IT expert Action Elway Dotelios. Boss, bantayan ng ibang pagisari ang mga balita. Boss kagahon with Action Fred Salanga. Mga balita nga way naton malabutan sa mga gabi, kagabay pa nga way lang sang nakakilibot kagabanagoon nga mga insidente nga magluntad samtang nagadalom na ang kagabihon. Action Night Patrol sa nasalingta na magabalik buwas sa balikban ang regulang anchorman Action Eric Magbanwa. Ako naman Action na Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,